Ginahaylo ni Iloilo Police Provincial Director Colonel Ronaldo Palomo ang publiko nga updan ang kapulisan nga malabot ang kahilwayan sa probinsya sa krimen kag ilegal nga droga. Kadungan sa pagselebrar sang ika-125 nga anibersaryo sang Independence Day, ginpahayag ni Palomo nga sa subong nga panahon, lain naman nga mga buluaton ang nagapigo sa mga tawo, kaangay sang kagutom, masakit, droga, krimen kag gyera. Sa subong nga panahon, iba naman ang gusto naton nga kita pagabuyan kita sa kagutom, pagabuyan kita sa iba sa mga pandemic, iba naman nga sitwasyon. Hindi pareho sang una nga kita ginipigos kag under sa kwan sa ibang mga countries. Samtang ginapanginmulahan man sang IPPO Director ang tanan nga Ilonggo sang pagselebrar sang Independence Day sa pungsod Pilipinas. Ini naman si Kabanderang Carl Garganera nagabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.